ano siya siyang kwan sa aton karang mga kapulisan. Nakita naman Nagwala 18 anyos nga si Sheila sa nakuhaan sa napulo ka pakete sang suspected shabu sa ginkasa nga bypass operation sa isla sang Boracay sang Sabado. Kaupod sang dalaga nga nadakpan ang iya iloy nga si Mary Jane Morales nga nabaklan sa isa ka sachet sa balor nga 700 pesos kag duga nga 6 ka sachet sang ginapatihan shabu ang nakuha siya posisyon. Tumandok sang panay kapi sa mag-iloy kag suno sa Malay Police, nagpangayaw sila sa isla agud magtransaksyon sang illegal nga druga, ilabi na subong nga ginasaulog ang ati-atihan sa Aklan. Arestado ang drug surrender kang negosyante nga si Ariel Loveres sang poblasyon Tabok, Mambusaw, Capiz. Nabaklan sang operatiba sa bypass operation sang ginapatihan shabu sa balor nga 2,000. Duga nga 7 pagid ka sachet ang na-recover kay Loveres kag ginahanda ng kaso nga paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ginsulod sang PIDEA Negros Occidental ang ginapaso ni drug den sa Barangay 5, syudad sang San Carlos, Negros Occidental. Arestado ang ginatudlo na gamintina sini nga si Mora Aliera, kaupod ang 5 nga nagabisita sa ginakabigruuruan sa mga nagagamit kang nagabakal sang ginadumilian nga druga nga sanday Andrew James Capio, Marical Aliera, Roy Mendoza, Elvera Igunya, kag Lolito Abayata. Kapinapulo ka gramo sang suspected shabu nga nagabalor sang 68,000 pesos ang na-recover. Patong-patong nga kaso ang pag-atubangon sa mga arestado. Dead on arrival sa ospital si Jody Lancara, samtang nagapabilin sa ospital ang asawa sang aksidente nga nabungguan ang ila tricycle sang pick-up sa Atabay, San Jose, Antique. Nagwa sa investigasyon nga gulpyada nagliko ang tricycle ni Lancara, gani nabungguan sang nagasunod nga pick-up. Nagtabog si Lancara kag nagtupang niya ulo sa simento. Gilayo nagsungka ang driver nga si Lenter Don Arancilio sang Mandurriao, Iloilo City kag ginahulat ang desisyon sang himata sa mag-asawa kon magapasaka sang kaso.